Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita. Abril 23, tuig 2020. Aksyon Hotline. Sa tanan nga mga nagahiwat sa ilang kaadlawan o birthday celebration, happy birthday. Sa mga nagahiwat sa wedding anniversary, happy wedding anniversary gid sa inyo tanan. Aksyon Hotline. Mapaang nga aton sining temperatura sa gihapon, aga pa tuman na kainit ang silak sang haring adlaw. Halong gid sa aton nga magka-aksyon lanong mga mainit man nga mga issue kag komentaryo nga aton talakayon karon nga aga. Aksyon Hotline. Ginabi-abi ta nga aton magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Pwede ninyo ma-search ang Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. I-search lamang Aksyon Radio Bacolod kay dira ang link available nga pwede ka mo makapamati online. May available nga chatroom nga pwede ninyo padalaan sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Available man kita sa YouTube kag sa mga nagamonitor paagi sa ilang mga transistor radio. Good morning! Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Ginaupdan kita karon nga agad diri sa aton Huwebes nga presentation. Ni Aksyon Henry Espulgar sa technical side. Back up taman Aksyon Eden Abuso kag Aksyon JM Bikin. Aksyon Hotline. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in tubtub kita takna las 9:30 karon iya nga aga. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, mga himata sang 69 anyos nga napatay bangod sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod ginpahamtang sa quarantine facility. Aksyon Hotline. 40 anyos sa COVID-19 patient nga na-confine sa VAMC. Oy, bayong balita ini kay negatibo na ang pinaka-latest nga resulta sang
test. Hotline. Atensyon sa mga taga-syudad sang Kabankalan. Nano ini, may mga reklamo nga ginapadangat sa Aksyon Radio, puwerte ka itom sang kulor sa suba dira sa may Ilog, Hilabangan River. Amo ining nagaangot bala dira sa Kabankalan, pakadto butong dito sa area sang Ilog. Di naghalin ini, hindi man pwede guro nga bahol-bahol nga lukos ang nag-ariya sang ata. Hotline. Kag reklamo batok sa SAP distribution mas nga nagdamo. Kumustahon ta ang compliance sang tagsa ka mga barangay kag subongman ang DSWD nga sa diin obligado sila sa idalom sa memorandum circular nga mag-post sa listing sang mga beneficiaryo. Hotline. Mayo lang niya gyapon ko ng mga tao nga magkabaton sang SAP, mangin honest. Ngayon ang ibalik ko nali magdoble. Pero may aragan ni abilidad nga, dira sa syudad sang Talisay, duwa ang ginpalistahan niya sa ngalan niya. Hotline. Inano man nga doobusar na ng inyo, hindi na naiamo. Hotline. Kag resolusyon sa mga kongresista sa Negros, batok sa CPP-NPA, ginapakamalaot sa among nga grupo. Hotline. Langkoy nagkaroon ng aton man pagsugilanon sa pila ka mga opisyal kag tagpamuno sang Interagency Task Force. Bangod sining padayon ka mga panibag-o nga kaso nga na-record sa Bacolod kag subong man Negros Occidental, may chance ayhan nga ma-extend ang enhanced community quarantine kag general community quarantine sa bilog nga probinsya kag syudad sa Bacolod. Hotline. Abi, sa inyo, kung kamo pamangkuton, anong opinion ni sini? Ipasugtan tabla o kung kinanglanon tabla extend ang ECQ? Nga dapat ini palawigon agod malikawan ang anuman nga mga problema pagid nga pwede idulot sini sa palaabuton? Or kinanglantan nga halugan, kinanglantan nga matag kumpiyansa, pasugtan ta nga magbalik sa normal life, bisan may mga cases kag may mga pending test result pa nga ginahulat. Ang inyong mga opinion, ginabi-abi tagid karon nga aga. Pwede ninyo mapadala ina sa aton text hotline 0938-225-5017. Aba reklamo parti sa SAP distribution pagkaronan tayo na importante ini mo. Man, kon i-cater naton everyday, ang mga nagareklamo, kahapon may nagsaka man diri. Sa Aksyon BBB program gin timing gin nila. No, nga magpalabot sa ila siling nga reklamo kay daway kuno sila sa pakan. Ang question nila nga way kami ang madala. Ang mga mayad pait pangabuhi amo yang ginlista. Ina no man nga pagkahimtang man ti ako yan nagapresyum once nga gin survey sa barangay ginatagan sang official form agud malakip sa listahan dapat kwalipikado dapat way na question sa ulihi kay gwa sina kung may pinilian ka mo, hindi na para spigado, ang gwa sina, nga ginuna nyo ang malapit nyo nga mga pamilya, tiyang magutom to karon ano na lang? Ang mga naga-suffer o kung naga-problema sa malawig nga tiyempo, kay duway gid sang palangitanan, bangod nga napaidalong kita sa enhanced community quarantine, kumusta to Kag ang aton mga borderline, ang mga check-up points, kumusta ang compliance? Kag ginapatuman ang pag-regulate kag number coding o kung ang coding sang mga gin-authorized, ginatagan karpas sang probinsya. May mga concern pa, may mga reklamo pag yapon, may arag yapon nga way kinsindis ni nga ang iban, bisan hindi pa tiyempo nila para pagsulod rin sa Bacolod, sige mangyapon ang insister nila da. Aboy na sa parang pila nga madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Diri sa inyo pala tuntunan action hotline oy ang pinaka-latest karon nga record worldwide sa kadamuon na sang kaso sang COVID-19. Hamakon mo 2,634,529. As of yesterday, amo ng record sa bilog nga kalibutan o kon sa mga pungsod nga may ara sang kaso sang COVID-19
COVID-19. Action Hotline. Sa masobra 2 milyones ka mga kaso, ang na-record nga mga nagkalamatay 184,021, 184,021. Ang mga nakarecover ara sa 717,287, 717,287. At least nagadamo man ang mga individual nga nagaka-recover. Action Hotline. Kay bisan diri sa pungsod Pilipinas, ang case ng COVID-19 di nagtaas man mo. O, kung basyan nato ng report sang Department of Health, di gid mapunggan. Ang problema ni sa Luzon to sige gyapon ho ang paglumbayag mga tao tuto katig-agi diyan no kabudlay gid sa ila i-regulate. Mana mo na gani bisan diri sa aton man sa lokal kung iangot ani kung iangot ta diri sa aton sa lokal tikita niyo bisan ang IATF chairman sa Bacolod nagaugtas kay ngambal sa aton IATF chairman diri sa Bacolod may pila gid ka tawo gyapon nga daw nabudlayan sila kay kumo natandog ang ila comfort zone. Action Hotline. Ti ang 30 días kinchindi kita mo. Problema gid man ni kuning kaso nga maglawig pa bi. Naway daton ginapayo kung ma-extend pa, puwera palayo lang. Dako gid man niya tuod nga problema, subong kun way na sang food pack sa limbawa ginapanagtag. Way kapig katilaw sining sap. Ti mano ka karon? Alangan ka manguyab kag mag-inom tubig kag magtulog. Action Hotline. Grabe, no? So, amo na ang balantayan naton nga mga development today. Now, balikan ko lang ining parte sa karon sa latest update dira sa may Barangay Villamonte. Damo actually sa mga nag-comment siling nila ti nag-create sang pila ka mag-confusion kung mga may mga kuan bala, may mga ginpagwa ang pila ka mga resource person nga hindi nyo man mabaso lang ang radio kay Iban Drabe kapon ang ginalinan dito nga na-interview man kanagatag sa statement is no less than di barangay captain eh. No, gali igo kwentahon ginduhol mo lang sa iya sang purok president hamakon mo yang ang early nga report nga tigin hapit pang bangkay das lugar nila pero ang kamaturan wala. Ti amo nang isa ka problema kita dependent sa ginakuha naton sa sources o kung mga sources naton. Ti kinahanglan guro ni mga barangay officials mangin serbi ning eleksyon before kamo maghatag sang statement kung hindi man lang sigurado hindi na lang anay himo sang anuman no nga mga palayag at least kadtuin yo anay kag o si saon Action Hotline. kay kita nag-try man dito kahapon ang aton sining City Hall connection tigaling kumo nga ang lugar high risk why na ginman nagka-penetrate to sa sulod Jackson Dale Salazar. Tiyan mo na serbi eleksyon niya nga nason mga statement ni gani kapin pagid kon may mga pasyente dapat siguro kwaon tagid kay istoryaon na mga pasyente kung ano mga side Manila na ano mga nagkalarabo mga himata ni sa mga pasyente para nga mangin balanse. Action Hotline. Diri sa Pilipinas, sa mga nagapamangkot na nung pinaka-latest update sa COVID-19, mayarat na sang 446 ang mga kaso sang mga nagkalamatay and then naglambot na sa 6,710 no ang cases sa bilog nga Pilipinas. Ang naka-recover, amo lang ni galing maayo, okay do at least nagataas ang number of recoveries nga subong ara na sa 693. Action Hotline. Ini mga naka-recover, kaya nila ang lawas nila, ang ila sining immune system, masarangan nilang epekto sang COVID-19. Ti kabay pa kita nga mga Pinoy amo na tanan ng immune system naton mabakod para way na sang problema pa. Action Hotline. Now, ang mga nagapamangkot parte dira sa Banwasang La Castillana, siling isang alkalde sang La Castillana no less than Mayor Romayla Nicor Manggilimutan, gakasubo siya kay ti of course
may pila karon ka mga panibag-o nga mga regulation ginapatuman ang makaiping nga mga LGUs. Kag siling kanis nga alkalde, siya mismo yung nagapang sabat balasang mga ginapagwa nga information paagi sa Facebook, sa social media, nga kung kaisa instead nga magkabulig sa preparasyon dira sang LGU, nagapalala pa sa sitwasyon kay ti hindi amo ang mga information nga ginapalapta. Siling sa mayor, siling nga ginatinguan namon ini nga ma-address and hopefully maplastar ini tanan, no, nga ang parte sa COVID-19 patient dira, no, nagalaom ganing alkalde nga kabay pa maka-recover na sila tanan kag ila manghimata, waay na sang problema pangatubangon sa uli. Amo man lang nang aton nga ang mga natapikan, why man na sila gusto, hindi man na nila gusto nga matapikan sila sa COVID-19. Tiamo na nga kinanglanta nga insindihon mga ka-aksyon. Now, kantuan ta si Action Alvin, graba unahon kun lang siya before ko ikantuan ang IATF chairman sang Bacolod. Kay kundi damo reklamo sa area sang Silay nga bangod sa Social Amelioration Program. Ang talisay lain na case iya kay may ara nga nagdoble ang ngalan, di may lang sa ulihin na diskubrihan. Daw may problema bala sa ila sini nga mga listings. No? May lang gani kay sa encoding guro dapat sini kabay pa by next month kung halimbawa may another issuance o kung distribution sang SAP. Abi ko kay uhan naman ang inulistahan da. No kay kalaway bala nga para gid sa pigado ang tuyo sang gobyerno nasyonal nga mabuligan ang mga pigado kang apektado direkta sang COVID-19. Ya werte kamo iya why nyo ni masapakanan nung tabo man. O agwa sang ulihi gatudloan na iyang DSWD kag barangay siling sang barangay hindi why kami alabot sa nang listahan. DSWD na yang nag-finalize na. Ay dali lang. Ito mga BHW man, kag mga representante sa purok ang ginapalibot, kag una nga nagpapalista sa ni. Oh, tinga sa primero pa lang, siguro ba si may napilian nga danang ng BHW nila kag ang mga representante sa barangay. Naunahon ko lang ni, kay karon ko antas ang reaksyon ang taga-DILG, na mambal nila siniman. Ang tao subong nagasala. Why naman sila sang katuan? Ang gusto nila magreklamo parti sa SAP. Hindi sila makadto. DSWD. Sila siyang DSWD. Iti amo ning final listing submit sa amon. Barangay man yung nagbulig panglista ni. Sa piyak nga bahin, kung magkuton mong DSWD, hindi barangay ning nagbulig sa amon. Sa pagpa-fill up sini, may evaluation nga mga ginhimo lang galing. Sino ang dapat sini nga katuan sang tawo? Ang isa gid lang nga mapos katuan la kadto sila sa Action Radio, diyo mo ni nga nagadamo ding mga tawag sa telepono, mga text, naga-message diri sa page sa Action Radio. Hindi mo ni matingob nga inang isa lang na kaagi nga masulbar mo ang problema kay lain-lain nga lugar, mga purok ang nagapalabot sang ila sini nga complaint. Patrol reports. Katuan ko si Action Alvin Graba, upod yun ang DSWD, may pinakuno ka clarification dira. Action Alvin, good morning. Yes, Action Art live diri no sa opisina mismo sang DSWD sa syudad sang Silay in relation sa mga yamo kag reklamo nga aton sini nga nabaton lagi kan man sa aton sini nga mga texter caller kagang nagbuluyag magpalabot man sang ila sini nga problema agud masabate ini sang DSWD kay Action Art ang sitwasyon diriya ang ning mga pamangkot ang makasabat lang gid ang DSWD because of the allegations sang pila ka mga purok barangay sa siyudad sang Silay nga ang issue diri social amelioration program sa listahan nila Action Art sunod sa aligasyon wala sila nakabaton sa baylo. May mga nakabaton diri ang ara sa listahan as alleged. Okay. Napatay ara sa listahan. Napatay. May ara ganing ginapalabot didra pag attention sa ibi magalona Mayor Malakon may mga reklamo di nga naglabot sa amon nga may ara ya sa isa ka balay ganit duha yang makabaton.
Isa pa na aksyon na art. Sa May ibi magaluna allegation. galing na iya. Oo. Dot barangay Tansa, bala to mo i-review ko lang karon ang nagpakigangot sa akon kagabi. Oo. Mm. Dugang tan action art sa mga allegation. Amo ni dapat nga sabton mas ang DSWD, bisan Yes, sir. kabalo kita kay insindi kita sako sila, pero kung hindi ni karon sila makasabat man kundi ang basol yan daw sila matupat tanan. Yes, action art. That is Mm. why we came over sa opisina mismo sa DSWD, especially kay Ma'am Soraya Leda, ag OIC, no, sa DSWD diri sa siyudad sang Silay. Mm. Kaya ang allegation action art bisan gani patay na sa listahan. May miyembro Ay, na, ano? or rather may Ano man pamilya, patay na, I mean 6 feet below the ground na nakakuha pa sa ismail? makakuha pa sa ismail o kung nakakuha Araw-araw pa ta. sa ismail. Ah. Oo. Isa pa sa reklamo, Okay. action art is pamilya sang DSWD nakabaton man. Ay, why na yung Ano, kaso, Action Alvin? For me, bisan pamilya, man o ni mata, mas ang DSWD, basta kwalipikado kag pigado, ya pwede ginatagan. Yes, Kaya hindi Action man Art. yung butamalon kung pamilya, himata ka sa DSWD, may separado na sa nga pamilya karon. Kung pigado kaya, natuunan nga less fortunate ka, kung pigaw ang pangabuhi mo, ti pwede ka gidigapon makabail eh. Yes, action art. Sa Mm. pana, kabalo ka, ano pagid ang reklamo, kag-isyo. Ano pagid? Empleyado sang gobyerno, nakabaton man. Inaaguro do, lain ang sitwasyon, kapin pagid kung regular employee ka do, hindi kinaaguro makwalify. Yes, action art. No? Oh, sige, Anyway, be. tatlo pa lamang ini ka mga palamanggotanon nga pag-asakton karon sang OIC head sang siyudad sang Silay, partikular sa DSWD, nga si Ma'am Soraya Leda. Ma'am, live ka subong sa Action Radio Bacolod. Ma'am, number 1, allegations. Hindi patas kapag panagtag sa listahan nga ara mismo sa listahan sang DSWD. Even ining patay, ikaduha, pamilya sang DSWD, nakabaton man o kag ang government employee. Mapano na to ni Sabton, Ma'am, si Action Art Tagupon ara sa linya. So, morning, Action Art, no? Good morning, mo sa tanan ng nakapalamati, labi na sa mga taga-Silay. So, gina-clear ko lang, no, na masiling sila nga hindi patas. Siway ko kabalo kung ano ang ginahambagin nilang hindi patas. Pero sa ginaaligar nila nga patay, so pasalamat man gani kami nga subong, gina-post namon sa tanan nga barangay, ang listahan nga sa diin amo na sila ang beneficiaryo sa amon nga social amelioration program para maka-comment sila kung ano dira ang diferensya. Kahit ginabaton man namon nga hindi man kami perfecto nga amon obra insakto na gid, no? Correct. So sinaya kaina sang aga o kunalit gani kagapon nag-advise kami sa aton tanan nga punong barangay sa kung pwede mabutang kita sang complaint desk sa tanan nga barangay sa diin tanan nga reklamo nila ilan sila dito pag ipasa sa amon for further assessment mamon kasi hindi man kami masiling nga ang amon ginista to perfecto na gito kasi amon na gid na sila ya kanan kasi inaako man na namon may mga double entry may nagadublid na nga pantawid, nakalista paliwat. Kasi tungod man, nga why sila nag-declare sa ila nga informasyon nga pantawid sila or amon na, no? So, ay nakabalo kung ano man nila nga motibo. Ang ikaduha na siling ni Sir Kaina, nga government employee. So, may ara sa guidelines naton nga kung job order siya o kung sub-minimum wage earner, Pwede na ya. siya ang sole breadwinner sa family, pwede siya naton madala. Kung job Unless- order, pero kung regular Job siya, order. hindi na ya. Pero kung regular siya, hindi siya pwede. Correct. Kaya yun, kung sa minimum wage earner siya, kagang iya nga partner o kung may other nga membro sang pamilya, nga sabli iya pangita, hindi man siya pwede. Na so, nang inaaligar nila nga pamilya sang taga-DSWD staff, wala ko yung kabalo kung sino na ginamin nila. Pero kung may ara, reklamo lang nila diri para maklarify manamon, maklear manamon ngalan. Correct. Pero bisan membro siya, kung pigado siya,
kagpasok siya sa aton guidelines, hindi man na busilingon nga pamilya ko abi, pamilya sa upod ko di, i-deprive siya namon sa iya nga benepisyo nga sa diin eligible man saya o kung qualified siya. So, Yes. kapasalamat man ko gani nga para maklear man namon ngalan. Among gid kahit kagapin sa pagid tuod ma'am. lang, Ang malain Oo. pala ma'am kay kung kay isa pag pamangkot mo kadto sila sa barangay, ang mga barangay officials man niya ginatudlo sa inyo niya DSWD na yung pasulon yung listahan kung mo madala. Oo, tiyan mo na gani sir nga kaina, gintawgan ko gitanan nga barangays, kay di nakadto di ang mga constituent nila. Okay. Kung pwede, i-cater gid sila sa barangay, kay para nga isa lang bala ang makadto diri sa amon, madulong sang tanan nga reklamo nila. Okay. Oo, sir. Mas mayo na no kag anyway under sa memorandum circular gin papanaog sang DILG obligado gin man actually ang barangay na mo nga mag post iyasang listahan sa MASAP Oo. beneficiaries. Amo na gani siling ko dapat ma-post gid lang na kay para makita balas ang tawo kung sino ang mga nabutang da para at least Kaya para mabinulit. makabulig man sila nga Okay. makasili nga ini nga hindi pwede na iyang amo na. Oo. Gani man. Kasi nang ginako man namon nga tungod sang time maginatag sa amon, liwat-liwat nga guidelines. Grabe man lang pressure bala sa amon. Ako nakaintindi ko pala ma'am sa inyo kag sa mga barangay kay tuod gid man nga pag-order iya sang Malacañang way gani siya kasi mana to ginobligar na kamo may deadline na dayon nga kinahanglan ma-submit. Ti galing di taman mabaso, we are not in a normal time. Naway kita sa normal nga sitwasyon pero Gani, oo. mas maayo ni ma'am at least naklaro mo man kag ma-address song himuon sa mga naga-complaint kabay pa mga barangay official na hindi nila pagbaliwalaon ning imogin tawag sa ila. Sir, may ara na ko kaina, may record ko dito na ng mga punong barangays na tawagan ko dito kay pag-abot ko sa opisina kaina, damo di kinagto. Ay, sus. Hindi man pwede nga diri sila mapila sa amon. Amo gid, Pero isa- gani kapag abot ni Action Alvin. na-disperse na sila kay nang natawgan ko na barangay, kag ginambalan ko sila, mabalik na lang ko sa respective barangays kay may complaint desk dito nga ma-entertainer sa ila. Okay. Ma'am, ano man ang ining final listing? By the way, number 1, natapos na kamo, nakumpleto na ni ang all barangays ang silay Oo, nga oo, sir. 100% na gid. Nga, ano nga namin mo, nga payout or listing? Ang payout. Wala pa, sir. Kaya Wala pa. kami sugod. So, 5 barangays pa lang. Pila gani ka barangay ang silay? 16, pero ang amon Wow. na target is 20,119 ka families. Okay. Oo. Now, so ang nami sini kumo at least kabay pa makakuha kami sa numero sa imong personal number mo da pagi kay Action Alvin para nga kung may gusto kay palapot ni sa amon makakontak ka at least pagi sa Action Radio ang serbisyo mabuligan ta kamo dira sa Action Radio nga ma-inform ang taga sila namo niyang nami taniya nga inang transparent bala kag ang posting sa barangay, ang compliance sila, kumusta by the way? May nakita na kamugalag iyas ang DILG ni. Okay man naman, may mga postings na, may na-release na kamo nga mga official list, sining mga Para na, barangays? sir, that's why nga damo na complain kay tinabalaan na nila nga wala siya nadala. Ay sus. Ginapa Balikan ta si Action Alvin Graba, alas 8:33, Action Radio Philippine Standard Time. Amo na lang ni gurong himuon tao, abi sa mga banwa kag syudad, DILG kag DSWD please. Ang mga complaint kada isang ginapadala sa amon di isahon ta na lang, no? Next day siguro atensyon sa IB Magaluna nga DSWD da no kay damo man di mga reklamo ang tinawganay di ga baga ang telepono sa Action Radio di liog lang ko Action Hands ara siya way pa siya kay para nga matagan no damo abi naga-question tiway sila sang oy sa kabalo di sila ma-complaint Action Alvin. Yes, Action, Art, no? Ginapamangkat man naton si Ma'am Diwat. Ma'am, sa mga pumuluyo sang siyudad sang silay, particular sa 16 barangays, diin makitaan ang ila sini nga mga names. ara sa barangay hall nila kahit ang advice ang DILG ibutang sa conspicuous place doon sa barangay hall nila ginpost.
So action na art taragali sa may barangay hall, no? If in case good man, at least para ma-post. Okay. Para ma-double check sang mga beneficiaryo and at the same time wala nadala sa recipient. Oo, sir, amo na ang purpose siya. Kasi ang mga tao mismo sa community, sila mismo makambal nga ini si Kwan hindi ni pwede siguro ini si Kwan niya dapat ni butang dira, no? So pasalamat man kami kay para nga sila mismo mabulig man sa amon. By the way, who do the listing? Kami diri sa DSWD. Kamong gahimo. Oo. Pero base sa ginpa. Ina ang amon niya diri natabo sa silay. So naghatag kami sang pre-assessment form sa tanan nga pumuluyo. Pag-submit diri, in-prioritize namon based sa data kasi ilagin deklara sa ilang pre-assessment form. So kung sino ang nagpasok sa guidelines, amon na siya ginbutang namon. After sina, inbalik namon sa mga BHW o kung diri sa opisina, ipatawag namon sila, nga tanawon nila, kakilala man na nila. Kung may ara kami mga question, ginavalidate namon liwat. Okay. After sina, ipatawag naman ng barangay captain kasi tanawon naman liwat. So after sinapag final, ginposting na sa barangay. So butang balon may mga process ni gali. No, number Oo, one, do sir. pariyo mo di sa Bacolod, tanan anay gin panagtagan sang atong photocopying form. And then pag submit, naghimo ka mo assessment. Okay. Kay ti may information man tuod na butang to sa kwan mo, sa ginfill upan mo kung ano ang status mo. Bra ka bla mo na. Pero ang nami gid ma'am, kay kabalo ka may ara tao yang sa fill up yakag sa information sheet nga i-fill up ito sa form, lain mo na iambal ibutang itong mga information mo, pwede malang na. Pero ang makakilala gid that is why siling ko hindi ni gini ang DSWD kagway niya bastante nga mga personnel to cater sini kung magpatigayon sini kundi balik ka man gyapon bulig mga bulig sa barangay kay BHW di ba? Oo, sir. Na ti ang lain kisubong kay kumo nga may manadiskubrihan nga do hindi nga dapat diskwalipikado do kamoy ang ginatudlo nga basulon. So kung may reklamo sila, sir, ginabatong ginamon. Masilin sila nga ano ya, double entry. So i-erase to payroll, wala pa man kami kapayout sa ibang barangay. Na mas mayo ni. Pag dason, sir, kung makita namon nga ineligible sila subong, sa next na pangatagay, hindi na sila matagaan kag may sanksyon na sila sa gobyerno. Okay. Kaya ang iban, wala nag-declare sa ilang assessment form kag tuod ng ilang status sa ilang pangabuhi. Kaya Pero, mo na ganin nga, kami hindi man kami ma-blame siguro kahit ng tungod ba lang tungod sang kung isa-isa ho naman sila i-house to house, Okay. siguro isa ka tuig hindi kami katapos. Gani. Kung isa-isa ko, amo na gani siling ko sa limited nga tayo, kag sa limited man nga personnel, ni mo dira sa DSWD, sa mo ni kadamuon sa barangay, isa-isahon mo na tuod ang mga puloy-an da, matyagan ko, malabutan lang ni Hunyon, di nyo ba matapos na? Sakto, good sir. Oo. So, ang mga nagbaton nga supposedly hindi eligible bla na matabo sila hindi naman pwede naton guro bawion na basi nagasto ng kwarta bla. Mo na gani ang problema sir kay nabutang dal sa guidelines nga kung madakpan siya ipabalik gid. Pero kung nagasto na to nila while kami kabalo kung paano na nila bayaran. Pero sa next na pangatagay hindi na gid sila kabaton. Wow, galing kay amo ginangalinan sa lain buot sa mga ingod balay naman siling hindi ka tani ay kwalipikado da. Mayo man na si imo nga nakakuha kaya kami wala din nga pikado. Galing hindi taban mabasol ito ang bangon sini nga tiyempo. Ma'am, bangon sini anong matabo sa iban nga maway pa kamo naka-pay out bali ano man may gina-post na to ang imuon sa publiko lang tawon la to and then galing kay basin di pagidalon sa kapitan sa imo da ang complaint sa mga residente nito. Hindi man naguro sir kay ang amon coordination sa mga punong barangay sa Silay nang daw ka nami ibala that's why nga pasalamat Very good. po nga ang cooperation namon bisan tungang gabi bisan aga pa kay na panawag ko aga pa iban kapitan nakatulog nga kabalo man kami nga sila kabira-bira man sila nga tani ba perpekto man bala maganagan ang problema. So wala ko problema sa mga punong barangay so sila kay grabe ang amon nga coordination kag buligay gid. Oo. Wow. So far amo ginpasalamatan ko nga all out gid ang support man sang barangay sa amon kag amon nga local government. Oo. So
mga pila pa ka barangay ito gani ang nabilin nga way ka mo ka payout? Kahapon, 5 kami. Subong, may 6 kami ka barangay. Mm. Pero, sir, ang iba nga barangay nga Dlagco, tag 4 days ang schedule namon sa ila. So, hasta kami sa Domingo. Mm. Ano ni mga barangay nga naka-payout na? Kag anong mga barangay nga wala pa? Para at least kung nagapamati sila subong, magkabalo kang iban, di makagawa mo, ay home quarantine pa, siling nila ti, ano man ba si tapos ni Saton, may mga question niya sa amon, di luway tinimok-timok, ano na, din tapos na, din nga mga lugar ni ma'am ang natapos, So, kag wala pa. kahapon, Barangay Bagtik, Barangay Patag, Mhm. Barangay Kapitan Ramon, Barangay Hawayan, Mhm. Barangay Balaring. So, Okay. subong ongoing sa Mambula, Ginhalaran, Barangay 5, Barangay 4, Barangay Ilopez, Mm. Sige, ma'am. Oo. Ay may ginalantaw naman action. Oo, mayon ang at least para bala sigurado. Barangay Lansan. Barangay Lantad. Amo na ang anom, subong. Subong, oo, sir. Okay. So, ang mga nabilin ni may chance pa sila nga lantawon ang listahan da para at least temprano pangdaan mapalapot na sa inyo. Oo, sir. That's why kay nadamo na di kay tanan halos. So, tanan naging barangay, nakapusting na sila. Okay, so at least namin niya kay nangin bukas ka sa Action Radio kag pagi sa amon di maklaruhan man sa publiko da kay kaina pag umpisa dito sa Mambulak pagpanagtag ma'am grabe dayon ang tinawganay di sing namon sige na lang makadto na kami to bisa DSWD para maklaruhan ha. Pero sir, naka-advise ako to kay Kapa. So may complaint based na to siya sa barangay hall nga ma-entertain. Oo. So bali batunon nila sino nagareklamo to nga why sila yung makabaton and then kuan ka mo Sa amon. Oy, si. Grabe man ma'am no. Amo ni nga programa sa gobyerno para sa mga pigado pero kung isa damo gid nag take advantage man no. Oo. Okay. Hindi naman na ma-blame sila sir Galing paano tanatod bawion. Ang problema sila kung bisan ara pa sa ilang kwarta sila ay nagasto na to namon bayad namon sa utang namon. Oo. Tiyan mo lang na Anyway, subong ang mga nabiling na barangay ni pila ning target beneficiaries? Hindi. Sige lang kay basi makuha pa to sa ma'am karon calculator kay sumada. Hindi na lang Okay na lang mama. Okay. But anyway, ma'am, mahatag ka karon na lang kay lataw mo data. Pamangkuta sa Biakson Alvin, pwede tani makuhaan picture ang mga barangay ni kag para hindi man naguro damo giga listahan para mapostan lang para may basihan ang tao da kay kun why pa sila subong complaint ka na baton nga may ara patay ang ginbutang pa may mga padding bla system. Ma'am, pwede lang makuha naman picture or no. Sir, basi ba lang wala kami advisory nga muna. So, ang aara lang gid dyan, sa LG nga i-furnish naman ng barangay captain. Okay. Sila, sir. Hindi man sa katag authority tod gaway manabutang na nga pwede mapanagtag sa media sir, mo. kay basi ba lang Ma-technical ka man. ma-technical kami, sir. Correct. So, ang matabo sini, madam, ang himuon lang namon nga paagi sa imo da kung may mga complaint. Pero by the way, why pa ang complaint nga man sa ibang mga lugar may reklamo niya pati patay di sa amon niya ginlista to. Pero sir, daw wala kami di kabaton nga may patay nga ara sa lisan. Hindi na ko sigurado, sir. Pero kung may ara gid man ita-validated namon niya. Bow, thank you gid ma'am. Thank you gid. Ang amon mo lang diri bulig man ni sa inyo da para at least matadlong bala kung may ara gid man sang mga naga take advantage da iya. Oo Kaya pa man na sa iban niya. Gani man nga inang kundi ba tong ginagutom nga dapat kwalipikado kundi karon makabaton to kundi kuan ang kalimutan latos gutom. Oo. Okay. Ang mga food packs distribution, yung kumusta by the way, Sir, ang food pack pala, may kin-created diyang committee, ang LGU, so ay na nag-agi sa amon, kahit kundiri pa sa amon, guro ba hindi na kami Arapal. Arapal, sir. So, pasalamat man ko nga si Mayor na create sa committee nga sabihin sila in charge mahatag sang food pack. Kay kung nagdungan, hindi ginamo sarangan kay
silo nga sila tatlo lang amon di social worker. Mm, Wala sa mga job order nga nagabulig diri sa amon. Okay. Sige, i-try ko niyo kay Action Alvin. Ang may mga ga-message sa aton sininga sa aton sininga live para ma-cater ta na lang gini yung mga reklamo. Pero so far, ti mga personnel ni Ma'am da, kumusta subong? Wala na di sir tao. Ako na lang di ka Bahay. nabili sa opisina. Actually, malakat ko tanin subong pinabdan ko. Gani. Pero ma-consider na ton, ma'am, nga successful man ni ang mga regulation, implementation sining program dira sa Silay? So far, wala sir, nang nag-ano rin kami sa guidelines. Kasi hindi nagtani kami gusto nga may mareklamo. Galing correct. tambal ko wala nga hindi man kami perfecto. Gani man. Sige. Ikuanon tanay karon no kay pero ang ano man by May may another set pa ni no, may ari pa ni dugang. So, kaya ninatan subong for the month of April. Pero ako na siling ko bala nga hindi tanan nga nakabaton subong kahit di ko may problema sa ila, tinis lang makaklaim sang May nila. Gani. Sige. Job order, hindi pwede sa SAP. Working head of family above minimum wage, hindi pwede sa SAP. Insakto to ma'am, amo na no? Oo. Pero kung minimum sa wage earner, kag head of the family, kag siya lang. Sige. Balikan ta si Action Alvin. Alas 8:45, nakita mo lang. Buksan mo lang niyang complaint sang tawo. Hasta lang maghapon, hindi maguntat ni mo. Ari may kundi Barangay Ilopez, Silay City, DSWD, palihog check, mayo ang ginatagaan nyo kay damo negosyante, damo gaobra sa gobyerno, damo may kwarta na dala. Barangay Galigapon, Gaprob. Barangay Ilopez, ko naman, may mga reklamo. Amo nang imuon nila, may complaint desk. Oo, naka-istorya na kami ni Punong Barangay Galigo, Kaina, nga may ato to sila complaint desk sa barangay nila nga makita sa taran nga reklamo. Good. Sige, damo ko no single parents sa Ilopez, no work, no pay. Wala yan nadala. Ati, amo man nagyapon na. Kasi why nila specify guro sa ilang nga data nga napiktuhan sila sang quarantine nga sa diin nag-no work, no pay sila. So, mo lang isang budlay. Oo. Kaya mo na kung kaisa kay Tiway man guro gin-inform ayos ang nagalibot no nagatag form nga amo ibutang mo gida ako ano nga tiabi nila ya ma-fill up lang tanda i-check on man ta nagyapon. Sige, sir. Nya ang Thank pag-fill you. up gali pwede lang man mabutigan ang status kag ang barangay man gyapon gali ma-approve sang guidelines kay kabutigan India. Ay kung mga palabuti sa DSWD aksyonan ni Ma'am? Oo, sir. Sige, sir. That's why nga may complaint desk kita. Kaya Okay. utang na nila, ho, sir. Halungan ta lang to ng ginatag. Sige, thank you, Gid. Action sige, Alvin. sige. Yes, action na art, no? Kay may katawag pa kay ma'am. Pero why niya ginasabat ko. Sige, pwede mo nagsakto nun. Thank you, Gid, ma'am. Tricycle driver ko no, bana niya tapos ako may tiyanggi ako pero ang kapital sa tiyanggi ko utang. Pero subong nga matamat naman. Kay ma'am, kay may ginasabat. May ginistorya na siya? May ginistorya sa action art. Ikaw na lang sabat, di kido taga DSWD ka man. Okay, ari ko subong mo. Di basta amo niyo, ang guidelines saling dapat mayo sinitani prior naglistahan ay ni why abi nagpagwa no sang dawala gid matutukan nga amo ni dapat sila ni makabaton ti kung kaisa pag-abot sa mga nagapanagtag Action Alvin hindi man lang hakos kung anong i-advise nila sa public kundi ang iban to ya honest to goodness kung nagbutang sa ila to mga information nga pigado man galing di kumpletong detalye sila pa ang na problema subong. Oh, yes, action art. Kaya mo gani nang ginambal ka gina ni Ma'am Leda nga why nila ginbutang ang gusto nga information sa ila sinang nga personal data nga ginapadala sa DSWD. And that is why ang iban diri action art nga ang iban kung hambal bala sa texter may kasarang pero nakasudod. Magadepende man ni action art kay pamangkot man ang iban diri action art basi man available man karon si Ma'am Leda ang OIC DSWD officer
diri sa siyudad sang Silay. Kuan tamo sa Actually, gina-review ko diyo sa galing kay kadasing mag-pop up la kadamo sa nagapadala sa mensahe iban na big greetings. Kay yes, siling ko yan, ipasabat tani pero ti amo ni ang imuon nyo na lang kundi subong ongoing na dara ang ining anom ka barangay. Ang sa next nga barangay nga may listahan kamo da tingban nyo liwat sino may mga reklamo da kag kun hindi magsapak ng complaint desk ng barangay, pabalon nyo di kay para nga himuan ta ni aksyon ay nano man nga sitwasyon nyo man. Oo, that is why action art, no? Sakto gina-action na art, that is why... Kay why naman ang tao kadtuan, din siya makadto karon kay sige ti alin man ang listahan sa DSWD, alangan ta mareklamo to, alin man niya sa barangay, pero kung hindi matuod nga mga kang hindi dapat maka-avail sang SAP nga ni, tapos sila yung naka-benepisyo, ti unfair man ha. So, action na Kung art, ang ayo ko sa imo, gani ba si malabayan mo medyo lapit na sa mga may panagtaganay para maka-aktual ka to lantaw? sige, action art. Kay kagi naman na labayan magkita kagina, bay mga nagatinipon man to sa isak lugar, sa barangay, along the highway mismo sa siyudad sang Silay. Okay. And base para mga action art, no? Nga makakuha man kita. Wa ilang lihog number na si ma'am para nga karon makakuan kita siya, kung may mga follow-up kita questions kag clarification. Roger on that action na art. So, rekta, yes, action art, no? Rekta diri sa area sang Silay, sa opisina mismo sang DSWD with action Nixon Tahom. Ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Kita mo lang na, perti nagidyak damo sa mga nagapamangkot. Siniti mo na siling ko eh. Kung ikaw para sa imo, dapat makwalify ka sini, why not abing hindi ka magreklamo? Kaya kung ipusipusan yun eh, dason nga bulan kung may payout naman, sila manigyapon niya karon na makabaton. Action Hotline. Now, ang sa ibi magaluna, pabawasan ko lang kay naunabi ang silay schedule eh, no? Ang complainant kananawag sa akon kagabi, pabawasan ta lang ning ibi magaluna kay anyway, amat-amaton tani mga banwa kag syudad. Aton diri concern gati kung hindi tani ma-address subong sa sunod nga bulan kung may payout naman o kung may hatag naman ti ano na lang nakaron iya, no? Ay pobre man ang mga kwalipikado supposedly nga makabaton sini tapos wala sila iya madala o kamo man tani dira nga may kabalo ka mo nga ti hindi bisan hindi ka mapagatagan okay naman lang pangabuhi nyo taniway lang kamo yung nag-intrada taniway na lang kamo yung nagpalista man kapin pa kung may sarang-sarang paman kamo pangabuhi nyo unahan nyo manabing pigado da Action Hotline. kamo mismo mo makabalo naman sila nga, may ari pa magkusulo-subra diya, makalabuot pa man niya, bilang kontribusyon ko sa gobyerno, mo na lang ko ni, hindi kiti maminsar kanya ay, yadi pa man na, o magabaton ko na kurong kundi, makasapin-sapin pa na, kuhaon ko pa na sa bulsa ko, galing ko magamo ng thinking siyang tanan, kaluluoy ang pigado, kapin pa ko ng pigado, nga way madala diya sa listahan, na ang binasulay ni hindi amak, ang mga reklamuhay hindi amak, ang aton lang kabay pang mas temprano sa sining primero nga payout pa lang madiskubrihan na. And kung may ara sa additional payout nga matabo o bulig pinansyal naman sa idalom sang Social Amelioration Program by next month, dira guro, no, pwede na nga mapanas na kung sinong dapat nga ipanason kag buslan sang mga dapat gid nga halatagan maluoy man kamo no, sa may mga sarang-sarang daya uya-uya man pag may time. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Pito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Hotline. Ayos, may mga picture ng ginapang padala diri sa akon, mga images sa barangay Mambulak, no? May mga reklamo. Ara may complaint desk sila, no? Reklamo kamo da and take note kung hindi ni pag-aktuhan sa mga opisyal da, please tell us, no? Kay para matawagan nato ng DSWD. Pwede no ya mabutigan. Halimbawa, ang inyong mga information dira, ang DSWD, why tiyempo ginaktuali bangod sa limited time mo. Ngayon na ba lang mag-istorya sa magkuha gid sang detalye, no? Ang counter-checking, matyagan kung may problema man nga may mga nagareklamo. Pero ang tupad balay niya, kaintindi ni kay balo kakilala sa inyo, mga lifestyle, sinakay baluan ng mga inyo bala sitwasyon sa pagpangabuhi da. Action Hotline. Ay, grabe ning sapo. Imbis ka magbinuligay kita tani para awayon ning COVID-19 sa mga regulation ginapatuman sa gobyerno, sos, diri pa lang sa SAP nagtiyog-tiyog, dali ang problema kung i-cater mo lang. Siling ko nga, kung i-attindi ron lang ni Dadlaw, malingin, bagol mo daw. Action Hotline. Pero dali lang bala, kundi may memorandum circular gipapanawag ng DILG, nga suppose may aragid man, no, sa mga listahan, kumusta ang compliance ni man? Online sa hotline. Online. Joining us this morning is the head ng DILG diri sa Negros Occidental. We have Attorney Ferdinand Panis on the line. Attorney, how are you? May aga gid no kay may aga masatong tagpalamati. Well, ari biktima man kita sang COVID kini kay naka-quarantine man kita subong kay lagawa. Ahay. Although active ang amon operation,
makadalagan sang sa ustuman kay may monitoring man nga ginahimo kada banwa parte sa mga preparations kag mga actions ka activities related sa COVID-19. Yes, attorney, si Action Art ni sa Action Radio. Attorney, i-check ko lang kumusta subong attorney ang monitoring sang team nga gintugyanan mo dira kung compliant sa posting sang listing. Okay man sir, gatuman man ni sila kag kun failure abi kung hindi makapost ni sila anong salabton nila under sa memorandum circular. Okay. We have disseminated fully sang directive or sang amon issuance ni Secretary Anyo with regards sa posting sang tanan nga mga beneficiaries bala Action Art nga nakabaton sang social amelioration program nga funds. So every day ginakuha namon through social media, gina-remind namon ang amon tao kag ang tao namon at the same time nag-remind sa aton mga mayores kag sa aton mga punong barangays, no. We cannot say yet nga may full compliance because as of this date continuous Action Art ang listahanay, ang validation, ang pagtaganay, no? Okay. Daw halos kadaman abis ang LGUs naton hindi man pwede nga one shot lang ni Action Art ang kuan ang pag-distribute bala kay nag-obserbar man kita sang social distancing. Correct. So may amo na gani nga may mga na-monitor kami diri nga initially may naghimo sang distribution nga may violation, we immediately call the attention of the mayor kag na-correct ato. So medyo will take days Action Art ang pag-distribute kag ang kung sina na ibaluan nga once nga natapos na ina-distribute the official list validated by the DSWD will be submitted sa LGU, no, kag sa barangay, and that's the time for the barangays to post in the respective and the conspicuous places sa ila barangays like the barangay hall. Dira na nila i-post ang mga official, ang mga beneficiaries nga nakabaton na kag validated kay Action Art ang listahan ng isang barangay is not official pa no, kung damo man sila gipanglista sa amon monitoring nga wala madala sa validated list ang aton nga DSWD, especially nga gin-slash ang budget for social amelioration kag 18 million lang abi Action Art ka pamilya bilog nga Pilipinas. So we understand the predicaments ng aton mga kabarangayan nga madamo pa sa ila mga pamilya nga kwalipikado nga wala pa madala sa aton nga social amelioration program. Rest assured nga ining kabarangayan naton ma-comply kay kun hindi I have directed my field officers to make a special report and we will immediately submit it to the regional office and to the central office. Walaan mo nga aton secretary bala Action Art medyo tama ni siya ka stricto. Okay. When he what he says he means it, no. So hindi na pagulaton sang aton nga mga kapitan nga mapapanaugan pa sila sang show cause orders. Kay kadamo naging papanaugan show cause orders sa mga gobernador, sa mga mayors, mga punong barangays, no. So we expect compliance gid sini Action Art mga after April siguro kay siling na naton sa mga nakatapos na iya they have to kay pwede man I presume no ginapalabot ko man sa aton mga MSWDO kag CSWDO dira sa Banwa kag syudad naton nga ihatag ninyo ang listahan sa mga barangay kapitan para nga mag-post na ina nila. Wala iya ginaobligar ang syudad o Banwa nga mag-post. It is the punong barangays or the barangays ginaobligar para mabasa sang pumuluyo nila kung bala ara sila sa listahan kag kung nga wala sila kabaton o kung nga nga waay sila sa listahan mga amo bala na Action Art o kung sino ang nakabaton. That's the purpose of posting transparency and accountability sa aton kung kwartay na sa gobyerno Action Art hindi na siya nga sila nga patarasak lang ihatag nga dole out gani man no. Kaya at the end of the day matapos si tanan may accountabilities dili nga masuktan na gid ini sila tanan sang kwarta gid paghatag sang gobyerno sa ila. Sos, ti anong posible nga mga kaso niya tubangon nila and consequence, halimbawa, kung may diferensya, number 1, sa mga nagpanglista, number 2, kung may ang diferensya, sa kapitan nga siya mo lang taga-anta, kag kung mayara man sa labton bala ang DSWD, kung sila mismo sa validation, nagkulang man? Amo man isa ka-area nga ginalantaw man namon Art, nga tiga-submit ang aton kapitan sang listahan. Oo. Maramang ka-guidelines na ginavalidate sa DSWD. Okay. I don't know kung ano nga sahi isang validation ang ginahimo sang DSWD. Amo siguro dapat sila lang ang pamakuto naton. Okay. Nga may nagakatabo pa nga nabatian naton nga may mga problema
sa listahan nga ginasubmit ang mga kapitan naton. Mm. So whatever kung maliciously and intentionally gin-commit ang kapitan kag may fraud nga gin-commit kag may kwarta nga nakuha sa gobyerno, may mga accountabilities sila, administrative and criminal and civil, no? Hindi lang kita kapanguna sa secretary kung anong i-file nila nga kaso sini sa makabiolate sining directive on full disclosure pag ining directive sa pagpaghatag sang kwarta paagi sa listahan nga submit sang atong mga kapitanes. Okay. Now, sir, attorney, pwede ba lang tao, kinamang pamangkot, yung pwede kami sa palapit sa opisina na kung may ara giman office pa ang DILG para magpadala kami sulat kundi pag-atindihon sa DSWD kag barangay? Abi mo, Action Art, hindi kami karapal sa bat sang mga pamangkot sa Ay, gali? FB page. Open na mo ng amon FB page. Kada mo damo sang pamangkot, halos 99 to 100% as of this time, ang pamangkot ara tanan related sa SAP assistance. Kapag kalabanan nga pamangkot, abi nga ang hindi sila qualified, ga amo niya qualified, nga amin nagabaton amon sini. Kaya nga amon sini pirmi sabat sila Action Art. As of this time, hindi namon ini masabat sa inyo kay ang primary implementor sini is the DSWD. So siling namon ang listahan ara sa ila, ti maayo man kay ang DSWD din nag-post man sa ila website sang ila mga numero. So ang assistance nga ginahatag namon sa ila is ang i-post na lang ang numero sa DSWD para direkta sila dito nga mga makasabat. Okay. Now, when it comes niya sa mga social distancing or mga violations, kami ni nag-assumer kad ay immediately direct the cluster head ko kag ang amon MLG or CLGO to immediately coordinate with the mayor kay kung hindi sila siling ko magpati, call me and I will call these mayors to advise them to follow social distancing. Okay, pwede sila sa Facebook page sang DILG na mag-post sa may gusto mag-complain. Yes, okay. Kuan ko na lang daan ang aton mga tumuluyo no para direkta bala basta gani SAP issues. Ang suggestion ko, kadto na lang kamo sa webpage or website sang aton nga DSWD kay kung sa amon pa kamo gibal Action Art circuitos kaya ang amon man lang sila imuhon i-advise sila to contact the numbers nga post man amon nga iya sang DSWD. Pero kung complaints iya as to related sa kapalpakan sang LGU, if ever, party sa mga distribution nga ini, kag sa mga listahan nga ini, pwede na namon na iya masabat, kag ma-refer sa natungdan, kag pasabto namon siya, kag kundo hindi satisfied ang complainant, we will take further action on that. Sige. Anyway, attorney, salamat gid sa time mo nga pag-cater man sa amon tawag karon nga attorney. Oo, sige, Action. Salamat man, no? Kabay pa na sa Mayo 1, balik na kita mat-amat sa... halong kagid, bayan na galing kay, at least safe man yung mga personnel ta. Oo, namin man effective man kay regular na gamitin man kami through teleconferencing, regional, provincial, and national. Teleconference kami so daily man ang amon nga communication. Mas nagsako gani gawa kay kadamo sang communication nga nagasulod sa aton ay which I have to attend with, no? Okay. So mayo man kay continue ang operation naton. Siling ko kung may mga problema kamo may naga-report man sa office namon naga-skeletal. Tapos tawag ka mo sa telephone number namon dira naka-post man sa amon webpage or anytime kamo sa amon webpage kay we will assist you kung ano ang dapat himuon sa mga issues na gina-relate ninyo with regard sa social amelioration. So sa liwat madamo gyud salamat Action Art and Sige. good morning. Good morning. Good morning, attorney. Thank you. Action Hotline. Hala nyo. Sige, ano da. Naunali magtinunto ko mo ni criminal, administrative case, ang pwedeng pasaka sa inyo. Pero ang mga complainant, kinanglan mo i-formalize naman, no? Ay nang may formal ka mga reklamo, himo ka mo da, katipon ka mo sa kagalingon nyo, imuan nyo sulat, padalan nyo dira sa talatapan sang kapitan, DSWD, kung di baktuhan, please let us know. Kay i-submit na sa DLG para maimbestigaran na. Tingya sa DSWD, may ginasunod man sila yung lain man sila nga departamento, nga may kaugalingon man sila ya, na ginapatuman. Kung ano man nga guidelines da, ang gipapanaog sa ila. Action Hotline. Di kayong gwasubong, magkuton mo, itudlo sang mga barangay official niya, yan, yan ka DSWD, kag DSSD, problema na kay sila yan nag-alaka iban da, kami yan gusto namon, tanan makakwan. Pero amo na ganing ambal ka presidente, hindi nyo pag-intrahe sa politika. Nga kung may kabuto sa inyo na ligad leksyon, hindi nyo pagkatagan sa ismail, bisan mamayang pangabuhay kay butante mo si mo, ato na iya.
ang color sina pink, pareho kita. Color coding ha, pating dagdagan na sina ha. Ay grabe. Tiyalan nyo, sigihan nyo na. Oh, ang may mga complaint, search nyo, Facebook page, DILG, Negros Occidental, Kuangid, no? Parang post ka mo to. Parang mabalaan sa DILG. Ingagawang ko lang si Congressman Paduano, bala kay damo ko tani update pa party sa ATF galing way nagiko time diri na lang ko anay kay may ginpagwa diri nga panibago nga press release ang CPP and NDF nga nagasiling ginakondinar nila no kon mayara sila sang ginapagwa nga reaksyon parte sa tong resolusyon nga ginpasar sa mga kongresista diri sa aton sa Negros. May mga suggestion pagani ang may mga suggestion pagani diri ang National Democratic Front kag CPP-NPA nga instead siling yata ni nag-cooperate na lang ni sila. Ang militar kag ang mga kongresista siling niya dapat ang ginhatagan kag ginsentruhan nila sang himuon nila yung resolusyon ng pag-investigate sa military. Basi ka monitors kung Paduano kung ang cellphone asang station ang nagatawag sa imo kay tiisa ni siya sa mga nagperma sining resolusyon mo tingwa subong may ginpagwa man nga press release ang siling diri sa press release no sang NDF kag CPP-NPA siling nga dapat siling nga instead nga pass ni resolution nga nag-condemn sa amon siling nga ang mga congressmen, dapat gintutukan nila siya, gininvestigate nila military sa mga abuses ng katabo and all, tapos sila nga, may iban pa dira, nga mga aligasyon kontra sining mga congressmen nga nagperma sa resolution, pero hibaloon tablang dugang sini. Online sa hotline. Joining us this morning is Congressman Stephen Paduano, ari sa aton sining linya. Kung may agasimo, kumusta? Mayong aga, Sunart, no? Mayong aga, tanan nga tagpalamati mayong aga. Okay lang, Sunart, maski may risk sa COVID, Sige gapon libot. Kung may ara bala bag-o nga press release, actually kaina sa aga ka malang namo baton diri sa stasyon nga tido may mga reaksyon gipagwa diri ang CPP-NPA NDF party sa inyo resolution and then itong natabo itong enkwentro ko na naligan pero ang claim ni dati hindi ito yung ambos kundi encounter nga ging kapatay ito sang kamatay sa mga membro ng Philippine Army. Ano ang reaksyon mo diri Kong? Of course, what can we expect from them? Siyempre, hindi kailangan napagdayawon ng resolusyon ng file namon. But remember, we are elected by the people. Pinilihir kami ng tao sa Negros. And in times of crisis, pareho silang COVID, hindi matulog lang kami, maipos kami, mamati kami, hindi pwede. May responsibilidad kami na magtindog as one, no? Kag magkondina kung dapat kondinahon. Ang mga siling ko no amount of explanation na maka-justify siling natabo sa karabalan. Ang mga army, police, nagsaka dito, nag-secure sang aton sa program ning social and relation program sa gobyerno para buligan ang mga kubos nga tao sa bukid. May tabo nga ambos. Sino basulon mo? Ang gobyerno, ang tropa militar nga nagsaka ka mag-secure sang pondo sang gobyerno nga para sa tao o kon ang mga armado nga tao digto nga ato digto kag nang ambo sa aton nga tropa sa gobyerno. Kasi simple lang gina mi pa liso-liso. Balis karon mo na tadlungon mo wala gina sang padulungan. Ang padulungan sina is sa tiyempo sang crisis ato kamo to imbantayan yung tropa sa gobyerno ang nagtag ng pondo para sa pigado nga tao na gina-claim nyo nga ginaservisyohan nyo, sino may salagton ka gobyerno na salagton nyo kay ato ka mo digto nga nagbantay sa tropa sa gobyerno. Ano pa
maski ang mga siling ko, ordinaryo nga tao sa dalanon, abi man ko to nila, Okay. o kung gusto ginimo nila, much more kami, elected public official kami, ginilayer kami ang katao, may responsibilidad kami ang magtindog. Well, in fact, ang mga galing siling ko, hindi lang resolution, hindi lang first statement. Okay. So, ang mga congressman, ang mga leaders sa Negros, both sa Occidental, kag Oriental, nagambag-ambag kami para masuportahan itong mga martir, itong mga tao, mga pamilya, kaya mga nagkalamatay ng mga army, kaya mga pilason. Eh, siling ko na gani, in times of crisis or war, ang paghalad sa kabuhi, amo nang pinakamataas sa sakripisyo. And we have to reward those people for the people to do the same sacrifice. Kung subong ng COVID, dapat sakripisyo kita. Sakripisyo in the sense nga, ang aton mga pigado nga tao dapat buligan naton. And that's what the government is doing. Okay. And what the AFP and TNP is doing. Ang inaya mga ambos ka mo, tapos dumasulon mo pa kami ng congressman na nagpagawa sa resolusyon. Well, in fact, this is not just the first resolution. May resolution na kami naging final nagligad pa sa mga congressman sa Negros. Atong nagtalatabo sa Negros Oriental. Nga, atong natabo sa Magalion. O sa isa ka konsyal dito. O harap-harapan sa tawangan sa pamilya. Okay. Sa balay sa konsyal, ginamon nyo na. Bisa okay lang sa inyo. Tapos ibang mga ambos ka mo, may mapatay kang soldado. Ang balon nyo nga daw kami pa may sala. Ay, hindi naman naguro mo. Drama ko alin, totoo, nunoy, kabalo magkukunan nung kausa, ginambal. Pero kung amo ng obrahon nyo, sino mapati sinyo? Anong kredibilidad nyo magamuna? Mga tagto ka ang gobyerno, pundo para spigado. Ambusan yung tupa ang gobyerno. May ceasefire pa ka mo? Sa deklarasyon? Ang mga sining ko, in-violate nyo ng self-proclaimed ceasefire nyo. O dapat ganun, Central Committees and Communist Party of the Philippines, dapat imbestigahan ka mo. O, kagimuan, dapat na siyang disiplina, dapat disiplinahon da. Because you violate your own ceasefire declaration. O, nahambos ka mo ya. O, tapos, subong ang balon yung mga congressman na daw hindi among inimo namon. Ay, kabalo ko mo, dila ko alin, kabalo ko mo sa kausa na tindugan ko until now. I stand that what I believe. O, I stand that what I why I joined the revolutionary movement that time. Until now, mga ako tindog. Hindi mo nakalusot mga agency sa gobyerno sa akon da. Kabalo man ang mga upo dito sa kongreso. Na kung sila ang agency sa gobyerno, why ka man naging palampas? So this time, ay kamo na yung nangambos sa kami pamisala. Ay, sige. Hindi na pwede, action art. Masiling ko, in times of crisis, in times of war, in times of crisis, tanang ka sakripisyo. O kamuya, ang mga sakripisyo nga tao, busan nyo. O, may baga risko na mga tao na, ang bayo, subong niya nga kontrata, hindi sa makita. O ang mga frontliners tao, nagkilang suporta, anong ginimo niyo sa tao? O na nagtaga mo bugas? O punta mo pagkapangayo bugas? Diba? O, nato ka mo to sa lugar na ay managsag. After na ano, diba, daw katiko na instead daw mag-file kami resolution sa amo sa to, nag-file kami resolution na imbestigahan ng mga army, ng mga polis. Na-imbestigahan naman sila kay kamo ng ambos. Na-imbestigahan naman sila kay ang army ng polis. Kamo to nag-secure sang ayon sa gobyerno nga disability para managsag sang pondo sang SAP. Kabigado nga tao. So, na-imbestigahan naman sila. Kamo yan dapat imbestigahan kag kundinahon. Kaya wala na nasa prinsipyo ng inaubran nyo. That is not the principle where I came from. Oh. Mag-service ito doon sa tao, crisis sa buong pigadong tao, buligan ta. Hindi sa tayo sa kasakong nga bugas, isa ka kilo nga bugas, isa ka putos ng bugas. Ang panagtag sa bugas, ambusan nyo pa. Ang mga dagdag ng pundo sa gobyerno, ambusan nyo pa. Of course, that is our responsibility. But in times of crisis, dapat na namin kabuligay. So we will not take an opportunity na halog, relax, kapoy ang mga tao na nagsakripisyo. Ang mga aksyonar na tapos kagaladlawan ang ilang statement na instead of resolution condemning din the CPP-NPA, dapat nagparte na resolution to investigate the army and police.
Ay. Kung subong simpo, paano naman sila imbestigahan kay kung patay-patay ho, karon ganito dugay malabay naman ko to. Point to. At totoo ka pa init ang mga pulis sa karne. Yes, Kamo, Kong. din ka mo yan. Oh. Diba, ara ka mo da, gabantay lang mo sa lakay. Kung gaya na ka mo gani, bala? Pero ma'am, banta ko mga congressman, dapat na fire resolution. Kaya ko balalin. Eh, hindi ko ba ko nanood ang prinsipyo nga dapat ginatindugan. Kung alin siya nagliga, nagamban ako bala, wala gid. Pero may subong crisis. Kung mga ambos ka mo ya, so nang balon mo pa kami, nasala kami. Dapat imbestigahan namon. Imbestigahan namon itong army ang ginambos. Sige. Ano klase? Kung in a way, salamat gina kinuipit ko sa time ang party sa COVID. Di sige man subong libot mo kag may nanong mga gina-contribute sa abang lingkod party list? Actually, isang pag-start pa sa lockdown sa Manila, itong April 14, nagasugod na kita kan, padayon lang sige kita panagtag sa aton nga masarangan lang sa mga food packs sa bilog na probinsya. Well, in fact, third wave na, no? Third wave na sa kung saan aton pagpanagtag. Tapos to, para ihis ang pagmo to kapoy, kaya ibang na magawa na mga sa malay. Mga mga programa kita sa Facebook na ginahangin mo. Ano na nga makapartisipar ang tao, kasi medyo ma-relax ulit. No, ma-relax na kami siya doon sa mga pumuluyan natin. Of course, almost every day, no? Almost every day, nag-report kita sa province para magbulig, no? Magbulig sa policy direction sa probinsya with regards to COVID-19 campaign, no? Mga resolution kanina o dahil na pagbuhay sa gobernador na bulig kita sa pagpumula sa ato masarangan na sa ato ng ganda yung mga idea. Sige. So, talagang mga mayors sa atin naman, in fact, after mga meetings pa kami sa mayors, naman sa district. Kong, salamat gid sa time sa ginatag karon nga aga. Halong gid kag good morning. Thank you man. Action at good morning. Action Hotline! Ayos, galing ipit na gid ang tiyempo ko. Gamonitor gali no si Attorney Emmanuel Fontanilla, spokesperson sa MNLF. No, gamonitor siya dito sa Mindanao. Attorney, how are you? Halong landa, no? Sa bahin sa Mindanao. Damo ba? May mga taga Mindanao, iban Bosuri gid. Ilog, Hilabangan River, baway kagid malabutano kaya magina-contact na para mapasabat ni kung anong tabo da nga nag-itom ya nagpanimaho suba. Even the former councilors ng Ilog sa Facebook page niya, gin-post siya to, hindi na ako magwantang baho sa Ilog to. Sino man yung tulutuntong nga nag-ariyas ng higko man? Ti ano malang mga faktoryan, ano ay ginmandalag ko ang faktori da sa kabangkalan, luwas abis ang sentral sa sunid ko. Ano nag-ariya ka mo da? Pamangkot malang na. Ti hindi ni dapat pagpapayan, ano matabo da sa mga kwan na karon, nagkalamatay ng mga isda daya. Mga tao nga gustong paligo suba, makatop ka ni si JM to magkuhan siya kang paligo to sa Talubangi River to papaligo ya kay ga daw lukos ang kulor kuno sang tubig. Galing kita na ubusan kita sang tiyempo naton, sorry gid hindi ko gid maisa-isa ang mga minsay no gin padala. Nga ako lang mabilin sa ino pabakuron gid ang aton immune system resistensya sa lawas pagi sa pag-inom sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, puno sang phytochemicals, wala simbog anuman nga chemicals ini. Kag sigurado nga ang duna, no, nga healing properties or natural healing properties nga ara iya sa Santon sang Dr. Alfred sa muni magabulig yang lawas tanda sa pagatubang sa anuman nga mga balatian, mga common illness dira. No, tipating COVID hindi kadali tapik si imo ya kon resistansyado ang imo lawas, ang imo immune system. Parisan mo pagid sang a complete combination para sa maayo na kondisyon sang lawas. With Action Indris Pulgar sa technical side, bakapta si Action Eden Abuso. Karon nga aga kag Action JM Bikin. Ako naman Action Nagtayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.